Bayan and Bumbutiesa. Maayong aga man sa tagpalamati sa inyo bantog ka programa, Good Morning Philippines. Maayong aga sa mga nanudlo, mga estudyante sa aton nga higher education institutions diri sa Region 6. Sige, salamat gid. Doc Moyong for joining us sa buong gadiri sa Good Morning Philippines. Ang Commission on Higher Education, Region 6 upod sa iban nga mga higher education institutions sa rehiyon may padigayon nun nga isa man kadako nga summit sa subong bulan sa uling semana sang bulan sang Pebrero. Tell us more about this CHED Race Summit 2026 sa Doc Raul. Inakalipay gid namon bumbuayan sa paghatag nyo sang tinion sa aton sa Commission on Higher Education kag sa aton nga co-host sa sini nga summit ang Northern Iloilo State University kag ang West Visayas State University. So amon gina pahibalo sa aton mga tagpalamati nga sa paalabuton nga February 25, 27 may pagkahiwaton diri sa Iloilo nga CHED Race 2026 o kung kinasili naton nga CHED Responding Through AI for Societal Empowerment. Ini paghiwaton sa Iloilo Convention Center diri sa atong syudad. Kag ang tema sini nga summit amo ang CHED Raising AI Education, Empowering Society. Ini pagatambungan o pagauptan sang mga buluthuan o kung mga higher education institutions sa bilog ng Pilipinas nga magahalin sa 18 ka region sa aton nga pungsod. Of course kinalauman naton nga sa sining kahiwatan magatambong man ang aton nga chairperson sa Commission on Higher Education si Honorable Chairperson Shirley Agrupis. Kag-upod man naton diri ang Secretary sang Department of Education, si Secretary Angara, kag ang Director General sang TESDA si Tichi Kiko Binetis. Ginalauman man naton nga makatambong sa sining nga kiwatan sa opening program ang Secretary sang Department of Science and Technology, si Secretary Solidum, kag ang mga partners naton sa industry, kag ang mga exhibitors naton. So gani na salamatan kinaton nga ini nga ikatatlong tuig paghiwat sang CHED Race diri na subong sa Visayas kag ini paghiwaton diri sa syudad sang Iloilo. So gani dako ini nga oportunidad para nga aton mga estudyante, ang mga manunudlo maka-experience man, makatambong, makakita man sa mga exhibits, sa mga initiatives na hanungod sa artificial intelligence kag mga digital transformation. Sige. Dako gid ni gali nga event Bongboayan ining paabot diri sa Yes. Iloilo City sa Iloilo Convention Center. Ano Doc ang mga pagpanghanda man nga ginahimo sang CHED Region 6 para sa amo sini kadako nga event kay ti na plaster naman kung sino nga mga dalagko nga mga personalidad pila ka mga region ang magakadto diri sa aton Doc. Ginabuhilugan gid ini sang aton nga Commission on Higher Education halin sa Central Office, ang Office of the Program Services and Development kag ang aton nga partner institutions diri sa Region 6 ang nasiling kong kaina ang Northern Iloilo State University nga ginapanguluhan ni Dr. Bobby Gerardo kag ang West Visayas State University nga ginapanguluhan man ni Dr. Osilito Bollaros. Sa parte naman sa Region 6, of course kami co-host sa siniman nga pagahiwaton nga hiwatan kag napaghandaan gid ini sing maayo kay ti ginalauman naton nga ini nga hiwatan pagatambungan sang madamo nga mga tumalagpo nga mga bisita naton nga maghalin sa iba sa kalain-lain nga mga parte sang region. Gani ini dapat pa initan hiwaton sang naglikan ka tuig pero tungod sang mga rasunes so gin postpone ini kag ini pagahiwaton na subong sa February 25, 2026 kag dako na ini nga panghanda ginapuidukan ini sa tanan nga mga membro sa mga committees
ginapasalamatan gid naton ang aton nga ah, chairman sining aton nga pagpreparar si Dr. Filosimo Wenceslao sang junior sa Northern Iloilo State University kag ang mga membro sa mga working committees nga naghalin man sa West Visayas State University kag sa Northern Iloilo State University kag dito man sa central office. Inapasalamatan man naton ang mga members ng Technical Partner for Information Technology, ang atong mga industry partners nga nagabulig man sa paghanda sa sining kahiwatan naton diri sa syudad sa Iloilo. Okay. Sa bahin sa mga estudyante nga upod sa sining summit, Doc, may ara sila sang showcase sabi nga mga innovative programs or projects nila nga ginagamit ang artificial intelligence agud nga ti mapabugal man nga diri sa Western Visayas, madamo man kita sang sarang nga mahimo. Maayo gid nga pamangkot bubuayan no kay ini ang kahiwatan kay gayunan man ni sa mga estudyante naton nga makapakita sa ila abilidad no sa artificial intelligence kag ang ilang mga projects initiatives nga display diri sa aton nga summit. So ginalauman naton nga sa kada region may duha ka eskwelahan nga maga-display sa ilang mga initiatives and projects on artificial intelligence kag kina-expectar man naton nga may ang mga estudyante sa ibang region makatambong diri kay parte sa aton nga kahiwatan o summit amo ang breakout session para sa mga students. So may breakout sessions man kita para sa mga administrators, sa mga estudyante, ka mga teachers, pero may separate kitang breakout sessions para sa mga estudyante sa diin paghambalan ang machine learning made simple from concepts to break, kag mga demystifying the AI word, core concepts of AI. So damo gid yung activities nga makabulig sa aton mga estudyante kag take ko ini nga opportunity nga pag-imbitahon ang mga estudyante diri sa Region 6 sa aton mga higher education institutions kag sa Department of Education especially ang mga senior high school students nga kung pwede makakadto man sila sa aton venue sa Iloilo Convention Center kag makakita man sila sang aton nga mga exhibits kay very educational gid ini nga mga kahiwatan kag damo gid ang mabalaan sa mga estudyante naton natungod sa trend subong no ang artificial intelligence, ChatGPT kag dapat mabalaan nila nga ining artificial intelligence is very important now for our education. Sige. Doc, may ara sang nagligad bala nagwa nga report from ASEAN Foundation nga nagapakita kung daw ano nagid kadamo nga mga estudyante no ang nagagamit sa sining artificial intelligence o kun AI hindi nagagamit nagasalig gid gani ang iban sa paggamit sa sining artificial intelligence para sa ilang mga tasks kun tani sa eskwelahan may it be sa academic writing or iban pa nila dak ang mga assignments pero sa pangkabug-usan paano anong paglantaw sang Commission on Higher Education kung paano gina-transform sang AI ang student learning experience diri sa rehiyon, Doc? Maayo gid ila nga pamangkot no. So with the digital transformation, with the advent of technology, wala na kita sing pwede pang pagkatuan kundi i-embrace naton ang artificial intelligence no. Pero emphasize gid namon niya nga ang artificial intelligence is just a tool. So it's just a tool nga dapat gamiton responsibly by our students, by our teachers. So may mga policies naman kita no. Of course isa sa mga paghambalan diri sa AI Summit amo ang policies sa dapat himuon para mangin gabay sa mga estudyante kag sa mga manunutlo kung paano gamiton ang artificial intelligence. Isa gid ni kadako nga challenge sa aton sa educational sector karon kati hindi na natin mababalaan kung ang mga output sa estudyante ilagid man niya kag nagadepende na sila sa AI, sa ChatGPT, no, damo na sa bang platform. Kag of course, it will affect also their
their learning. So we emphasize critical thinking among our students, but kung magdepende sila sa AI, of course, ma-reduce na ilang ginatawag natin ng critical thinking. But I would like to emphasize nga, ang AI gamiton responsibly kag may ethical considerations man ini. So we make sure nga ang output sa kabataan it should be also checked by our teachers, by our faculty, by our professors, para nga at least hindi lang siya purely AI generated. There is also a rubrics, no, kung paano gina-evaluate ang mga outputs ng mga estudyante. So that is really a big challenge, but of course we have no other way to go but embrace the digital transformation, but we have to use it responsibly and consider the ethical aspects of the artificial intelligence. Okay, thank you so much, Gid. Doc Muyong. Now, paano naman ang Commission on Higher Education Region 6 maka-address sa mga concerns about digital equity ba lang at ma-make sure natin mga estudyante kaga mga institutions nga masing iban medyo malayo, hindi pa mo nagka-equip bala sang i-compare sa iban nga mga mas dalagko bala nga mga universidad, like for example mga kolehiyo abi nga ti hindi pa ya siling mo nagka moderno ilang mga pasilidad o mga equipment sa ilang mga eskwelahan nga ti mahatagan sila sa same man nga access nga gina-provide sa mga dalagko nga mga universidad kung AI tools and training ang istoryahan, although ti ang summit nga ini isa man ini sa pamaagi, pero like for example on regular abing pag-address naton sa sining nga concerns anong sarang naton mahimo dari Dr. Muyong. Isa gid ini kadako mga challenge sa mga higher education institutions. Wala katay problema sa mga talagko na gid nga mga universities nga fully equipped sila sa mga digital facilities. They can transform, no, their platform into a digital way. Pero sa mga jutay ng mga kolehiyo, of course, dako gid nga panghangkat. But still, ang learning naman hindi lang siya through digital. They can also still go on with their learning process using of course, the different platform sa pagtudlo. So, ang Commission on Higher Education, we have two major functions. No, we have the regulatory functions. Ginapasalig namon nga ang mga quality and standards sa aton nga programa is fully complied by the higher education institutions. Ang ikaduha namon nga functions as a commission is developmental. So nag-provide man kami sa mga support like IDIT, no, ang gitawag naman nga institutional development or grant sa mga higher education institutions, pero that is also competitive. So kung may call for research grant, ginamon ng mga eskwelahan na mag-submit sa mga proposal para maka-avail sila sa mga developmental support sa Commission on Higher Education. Kag gina-vet man ina para nga kung qualified sila, matagaan sila sa support financially pagi sa aton nga institutional grant sa Commission on Higher Education. Okay. So sino nga pala abuton nga summit, ano ayhan ang dako man nga mabulig sini, like for example sa pag-shape sa mga policies or mga roadmaps para sa pag-innovate sa mga higher education institutions diri sa Pilipinas, Dr. Muyong. So ang katuyuan sini nga summit, amo nga mapalapad ang ihibalo sa aton nga mga higher education institutions, ang mga estudyante naton, ang mga faculty naton, kung paano gamiton ang artificial intelligence para sa societal empowerment. So, ang RACE 2026 aims to generate a national and regional awareness on the role of AI in transforming the higher education and empowering communities. Of course, through this interview naton subong, ako gid ini nga bulig para nga ma-ensure naton ang masangkad nga dissemination sang summit outcomes para sa
public understandings kag para sa responsible adoption sang artificial intelligence. So gani ini nga summit kinatanaw namon nga makabulig siya no sa aton nga mga estudyante, sa aton nga mga manunudlo, sa aton nga mga administrators, hindi lang sa mga dumultuan nga naga-offer sa information technology or technology related programs, kundi sa halos tanan nga mga programa nga ila gina-offer sa ilang eskwelahan tungod kay well, of course, sa nasiling ko ay na we have no other way to go but embrace the digital transformation. So AI is there, but we have to use it responsibly. We have to use it with ethical consideration. Sige. Sa aton subong pa lang, Doc, paano na naton ginahandaan nga even after sa sining summit nga I'm sure damo gid matun-an ang aton stakeholders, ang mga eskwelahan, mga estudyante. Pero after sa sining summit, paano nga ang aton mga eskwelahan, ang komunidad makapadayon sa sining momentum after sa sining summit sining Pebrero, Doc? Well, ang aton activities will not just end on February 27, no? So we make sure nga ang mag-participate sa aton nga AI Summit, may outcomes man sila. So CHED will monitor, of course, will monitor and will also keep on evaluating and monitoring on the compliance sang aton ng mga policy standards and guidelines kag kung paano gina-integrate ang AI sa ilang curriculum, kag kung paano makabulig ang AI sa ilang mga projects, activities. So, of course, paagi sa sininga summit, ma-promote naton ang responsible and ethical AI adoption across higher education. Ma-operationalize naton ang National AI Upskilling Roadmap tungod kay we involve also the industries in this summit. Ma-strengthen pagid naton no, ang AI literacy and digital competency. Kag, of course, ma-showcase naton ang mga innovations that addresses the sustainable development goals. Then, ma-enhance naton ang mga collaboration through the Philippine Skills Framework. So, we need to collaborate with the industry, with the higher education institutions, and with our stakeholders para nga mapahibalo pagid naton sa kadamaan ang kung ano ka-importante ang artificial intelligence kag kung ano ang mabulig sang AI sa aton nga mga higher education institutions kag ma-inspire naton ang mga estudyante, ang mga manunudlo, ang mga administrators to be creative in terms of innovations para mapasangkad naton ang mga projects and activities that takes or needs AI intervention. Okay. Sige. Finally, Doc Muyong, sa imo yung gabahin niya as Regional Director, what excites you the most about sa sining CHED Race Summit 2026? I believe daw, since nga nagpungko ikaw as Regional Director, do amoy ning first nga summit nga na matabo diri sa Region 6, Doc Muyong, no? Actually, Bumbuayan, hindi ang una tungod kay just this week, no? Starting February 10 to 13, hiniwat man diri sa Iloilo ang Asian University Network Quality Assurance Tier 1 Training. Diri giniwat sa isa ka hotel sa Iloilo. Wow. Kag ginigintambungan man sa mga nagkalain-lain nga mga official sa mga eskwelahan sa 18 regions man sang Pilipinas, no? So natapos ang amon nga training sang Biyernes kag of course madamo man nga mga officials, no, mga president, vice presidents kag mga quality assurance officers sa mga higher education institutions sa bilog ng Pilipinas nga nagtambong man sa aton nga 4 ka adlaw nga training, that is Asian University Network Quality Assurance Tier 1 Training. Kag ang training ginkandak sang Asian University Network na nagalin sa National University of Singapore kag ang mga members ng secretariat. So sa diri sa Iloilo, ikaduha na ini nga dako nga kahiwatan nga ginahos sang region
Kag of course, we are expecting more tungod sa aton nga ang Pilipinas among chair subong sang ASEAN 2026, and we have a lot of activities na nakalinya parte sa higher education. Okay. By the way, Doc Mo, yung ongoing pa ning registration, online registration sa mga gusto mag-attend sa summit? Tapos na gid ang among registration, no, naka-deadline na gid. So tungod limitado man ang aton nga gina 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 aton nga mga participants, so may online registration, so tapos na gid siya, no. So maluwas nga gusto gid namon tani nga i-expand ining numbers ng participants, pero may allotment kami, no, sa kada region duha lang kit ka eskwelahan ang allowed nga magtambong, magdala sa ila exhibits, kag ang mga regional directors sa bilog nga Pilipinas magakadto man diri, ang mga presidents kang mga private and higher education institutions magatambong man tungod kay ma-separate sila yung session with the chairperson. So kag ang mga private industries naton mga tech members ang technical panels ang information technology. So set to note nga tapos na yung registration kag na-establish na gid siya kung pila ang participants sa sini nga summit naton. Ipa-clarify ko lang, Doc Mo, yung although per region, duwa lang ka university, pero diri sa Western Visayas, since nga kitang host man, Anli. Anli. Yeah, sa Region 6, ginano naman kay may pinatanaw namon nga base may mag-back out ng mga exhibitors bala kay titag duwa-duwa sa kada region. Kasi may sa last minute may mag-back out. So nagkimo kami sing paagi kang mga eskwelahan diri sa Region 6. Gin-invite namon nga mag-exhibit man, na mag-display para may buffer kita. So of course ang atong mga exhibits ginalauman namon nga damo ang makatambong, makatanaw kay imbitaran man naton ang mga estudyante, ang mga manunudlo, kag ang mga senior high school students sa DepEd nga magtan-aw sa mga exhibits. Pero sa mga breakout sessions, of course, hindi sila makatambong kay may specific participants ita sa mga breakout sessions. Purely for administrators nga nakaparegister, kag ang mga estudyante nga nakaparegister coming from the different regions. Okay, sige. Doc Mo, yung ang last nga pamangkot namon kung pwede nimo masabat in Tagalog or in English, no, para sa mga non-Hiligaynon speaking man naton nga mga listeners and viewers. Anong mga inaasahan ng lahat ng mga sasali sa summit na ito sa darating na February 27 dito sa lungsod ng Iloilo, or February 25 to 27 na 2026 sa Doc Moyong? Ano inaasahan? Hindi siguro ano na lang, no? Well, of course, for those who will be joining the activities, we are hoping they will be able to learn and embrace the artificial intelligence. And of course, we expect that they will be able to promote the responsible and values-based AI use across the higher education institutions. So we are talking about the ethical AI adoption. And of course, another one, we expect that those who will be participating in this activity, they will learn the operationalization of the National AI Upscaling Roadmap to enhance digital competency. Then, of course, since magatambong man ang Secretary sa Department of Education, ang Director General sa TESDA, we are hoping and we expect to strengthen collaboration between the Department of Education, the Technical Education Skills Development Authority, and industry partners like the Analytics and AI Association of the Philippines and other stakeholders. So we need to collaborate, we need to strengthen our collaboration through this summit. And finally, of course,
future-ready curricula. So with this summit, we expect that we will be able to transform pedagogy to match the evolving workforce needs. So yan ang mga aasahan natin in this 3-day summit Pumbuayan, and we hope that through the support of our stakeholders, through the support of our partners like the NISO, the Northern Iloilo State University, and the West Visayas State University, and all other higher education institutions in the region and all over the country, will be able to successfully conduct this third RACE 2026 diri sa Iloilo City. Sige. Sa sining nga mga impormasyon kag pag-upod sa amon diri sa Good Morning Philippines, Doc. Thank you gid sa imong nga time, and we're hoping diri sa Bomba Radyo Iloilo nga mangin madinalagon gid ang ini nga dako nga event sa buong February. Thank you, Doc. Happy Sunday. Thank you so much, Doc. Madamod nga salamat Pumbuayan, kag salamat sa oportunidad na ginatag din sa amon para mapaibalo naton diri sa Region 6 ang palaboton nga RACE 2026. Thank you very much. There you have it ka, Bomba. Nakaupod natin Regional Director sa Commission on Higher Education ng CHED Western Visayas, Dr. Raul Muyo.